Reports Afternoon Edition. Action Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Alas 5:14 Action Radio Philippine Standard Time sa liwat mayong hapon naman. Bacolod na Pilipinas, kamusta kabotaran? Pizza 27 sang Abril, Miyerkules nga adlaw Action Reports Afternoon Edition. Sa gihapon yari kita sa tuman ka pa ang panahon. Daw wala na buwas kag daw wala sang kaloy ang pagabagos-bos sang kainiton subong. Inyo ka aksyon Marlon Hiruboya. Malaka-laka ang mga tao subong nga imo makitaan nga nagapalakaton sa kilid sandalan o kung sa mga lugar nga open bla. Wala sang pasilungan, kag wala sang handong nga mga punduhan. Laka lang ang mga tao nakita nato subong nga nagayuhom, kag ang kalabanan nagakoloriinot gid ang ila sa nga agtang kag nawong. Inabagod man sa grabe nga kainiton. Bato lang kita sa gihapon. Hindi mag-surrender bagod ang kapaang subong san tiyempo. Laban-laban nga ginadala ina sa ginatawag nga climate change sa kondalasang panahon sang tig-ilinit. Kagation na di sang inog kuriit. Ang inyo kakson-akson Marlon Hiruboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa Ilawante, sige na ang mga balita sa bayan sang balita lokal. Sa lokal nga balita, motorsiklo nagkadayo ang motorsiklo sa Dalan Rosario. Oh no! Subong nga hapon, ang mga tao nga naglalabay dara sa Madalan sang Rosario Mabini nagpundo sang makadali agud saksihan. Ining nga pagkasunog sa isa ka motorsiklo, grabe ang kainiton. Dugangan pagid sang nagadaba-daba nga kalayo, sos kabudlay nga sitwasyon no. Insidente ini ugaling kun kaysa inigid marikawan, kag daw nagapangibot lamang. Di sa masami ang ginahalinan dari mga kaaksyon. Amo ang problema sa electrical sang salakyan. Mailaban-laban, mayara sa nag-short circuit o kung ano nga plastada. Ang importante sa mga motorista, from time to time, dapat gid nga usisaon ang kondisyon sang inyo salakyan. Kag kung pwede pa lang, inyo gid nga amligan pareho sa paghalong ninyo sa inyo sining kahagugma, paghalong ninyo sa inyo sining asawa o kung bana, pwera ang kirido kag kirida, tangod wala gid na sang data. Alas 5:16, Action Radio Philippine Standard Time. Yom man talaning tuman ka pa ang panahon. Ano pa ba sa nga balita sa bayan sang lokal? Unang adlaw sang LAV. Amaning local absentee voting sa Pilipinas, kamustahon? Sa lokal nga senaryo sa Bacolod kag Negros Occidental, kamustahon taman? Isa sa mga venue, Canlaon Hall, Nokpo, Nok PPO compound sa Bacolod. Para ini sa mga otoridad nga luyag magboto temprano pa. May 1,753 ka mga pulis. Sa idalom sang Nok PPO, halin sa 31 ka mga police station sa Negros Occidental. Nagparehistro sa nga local absentee voting para makaboto. Ang botohon o galing amo lamang ang kandidato sa national, presidente, vice-presidente, senador kag party list. Ang pagboto way na ginpaagi sa makinarya, kundi manual o kung ginpaagi sa mano-mano. Sa Bacolod may policeman nga nagboto, pero the only one. Isa lang. Dito na sa nagupod Dito na siya nagupod boto sa venue sa Nokpo. Mandaning LAV ang local absentee voting. Why ini nagabot silingon nga taran nga pulis sa uniform personnel. Dapat gid nga magboto. Pwede nga magboto, pwede nga hindi. Ang hindi magboto sa LAV, pwede maghihapon magkaboto sila sa mismo adlaw sa eleksyon sa mabot nga Mayo 9.
Ang gabintaha sa hindi lang kandidato sa nasyonal nga posisyon ang pwede nga botohon sa May 9, kundi pati sa lokal. Pwede man nga botohon. So iban guro nagsiling nga sa May 9 na kuya mabuto. Kay may botohon kuya nga congressman, may botohon ko nga governor, mayor, vice mayor, kag konsihal. Sa kabugusan nga senaryo sa gincheck naton mga ka-aksyon, ang statement sa nga Commission on Election, ining local absentee voting siling sang COMELEC, smooth ang dalagan sang local absentee voting. No problemo, bangod tawhay na, okay pa. Araw pagidibas sa nga balita mga kaaksyon kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginpresentar nilang ila sa kahandaan sa natalana nga national kag local election. Sa Bacolod City Police Headquarters kainas ang aga may ginpatigayon nga logistical readiness test si Police Colonel Thomas Martir nga mo ang City Director sa nga BCPO among nagpamuno sa saring readiness test niho kag ang pag-dispatch sang logistics. Ginpatigayon simultaneously mga alas 8 kainasang aga sa Bacolod City BCPO Parade Ground. Ini nga mga logistics kag equipments ang gintestingan kung ano ka preparado kag kung ano ka pag-on gamiton sa PNP personnel sa maabot nga eleksyon. Ano ini nga mga logistics kag equipments? Ang usaron sa mobility, pareho sang patrol vehicles, motorsiklo, mga pusil nila da, service firearms. Ang sabay naman sang communications, ti ara dira ang radio. Sabay sa investigation sa civil disturbance management, kag source kag rescue. Yang mensahe ni Martir kaina sang aga, liwat niya pabalo ang permigid ginapalayag sang PNP chief sa mga pulis. Ang dapat ipangibabaw gid ang ginatawag nga professionalism, ang disiplina sa pagtuman sa ilasinitag sa tagsa ka mga obligasyon para mapiho ang safe, honest, kag orderly nga pagpatigayon sang piniliay. Ang hambal pa ni Martir, importante man ang kooperasyon sa publiko bilang isa ka crucial element sa matawhay nga paghiwat sang eleksyon. Aksyon Radio! 521 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Handa na bala kamo? What? Preparado na kamo sa isa naman ka ligom dulom? Ano? Ang inyo sa nga mangkon. Bangod may ara na naman nga power interruption. Ano? Sinobing maluyag nga may burnout, wag giday, no? May power interruptions, Biyernes kag Sabado, ang puntariyang adlaw. Ang Seneco nagpabalo sa mga konsumidor nga mayara sang maintenance activities nga himuon sa April 29, that's Friday, kag April 30, that's Saturday. Sa Biyernes, ang brownout magasugod. Alas 9 sa aga hasta alauna sang hapon. Ang mga apektado, porsyon lamang sa mga lugar sa 13:30 Pakadto Kamingawan 2, Purok San Fernando, Barangay Talok, Bagos City. 8:30 a.m. to 4 p.m. na siya. Ang area affected persons only sa Barangay Caridad, Barangay Alianza, Barangay Don Jorge Aranata, Taran sa Bagos City. April 30 naman Saturday. Mayara sang activities gyapon nga patigayunon 7 a.m. to 12 p.m. Areas affected ang portion only sa Mansilingan Subdivision, Catleya Street, Catleya Street, Maya Street, Punay Street, Hillside Subdivision, Pump House, Taala Farms. Kag badabo pa dara sa may area sang barangay Mansilingan Subdivision. Amo na parang at least temprano pa, ayo diya kamo kag maya ihibalo. Sa saring schedule nga power interruption. Sa oras nga alas 5:23, di tayo mapatumpik-tumpik pa kag ginaalas ang oras ta. Amo kita sa obligasyon, no? Ibalaon ta ng observation report sa ato sa nga patrol. Imolo sa wantang pila sa mga lugar diri sa Bacolod City.
observation report sa nga aton sa ring patrol. Magluwas sa tuman ka pa ang panahon ti mayara sa nga nagaluntad pa kung kaisa. Nga problema kung trapiko ang paghahabalan. Nabinigay sa pila sa mga intersection areas. Sa patrol, basta Wednesday. With the action Eden Aboso, action Eden, mayong hapon, please come in. Sa ako, nasa dala ng Shinmar sa palibot sa siyudad sa Bacolod sa city ng mga Inoras, 23 minutos na natiligad matapos ng takla ng alas 5. Pero medyo sanag-sanag pa kagina, doon nagtulot-ulit pero wala mo na dayon na pang bawi-bawi lang ito gamay sa pertegidya pa init sa bilugman nga agar sa sininga hapon kagina, perteman ka paang amo na yung iban na binila kagina dayon na dito taning pag-ulan-ulan. Pero may pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod nga masako naman kahit ang iban ginakagtuan sa mga politiko nga mga nagahingagaw pangampanya sa siningang mga inoras sa mga nabilin ng mga inadlaw antes ang Mayo 9 election. Tugtog Mayo 7 na lang sila. Amo na yung pagpahanda nila sakot na tanan kulba, excitement, kag kun ano pa dira. Pero subong niya do normal pa man ang lakas ng inadlaw sa iban naton nga mga action nga subong nagahingagaw na sila pauli. Kasi nga mga inoras ang iba nagabike, motor, may pilaman sa mga dalanon na may nagainta nga mga tricycle kag mga e-bike sa dalanon. Pero amo nang action man ang rason man sang traffic bala kay may mga pasaway gid ng mga drivers, especially ang mga nag-double park, ang mga nag-park sa hindi kinahanglan parkingan or hindi dapat parkingan. Kay gagmay ang dalan na plus pang kadamo daan sa mga pasahero nga salakyan man nga medyo nagapasuway. Isa may manawag pasahero, ulo lang pahigad ang buli ga labaw. Mayara man ang iban nga nagapasuno sang ila sini nga di pasahero nga salakyan pero sa hindi man insakto nga lugar. Amo ni dani mga inoras si Pauli na ginisang tanan. Ang iba naghahapit pa, especially dahil sa bahin sa Central Market. Dalan Lacson, Shinmar, Dalan Burgos, syempre medyo sakto lang man ang dalagan sa aton siningi trafiko, subungman nila sa may Araneta, dili pagit sa may bahin sa Lopez East, Lapos na dito sa may Bangga Cori, may pipila naman sa mga traffic lights ang ginpatay, pero ara man, nagabulig sa dalagan sang trapiko ng aton sining mga traffic aids kag mga gagmay ganyan mga intersection hindi gid man mga milagro on sa highway pero may ginbutangan sang bitaw para makabulig man sa dalagan sang trapiko. Nakita nato sa nang sarkaran na doon nagbalik-balik na ginman sa normal ang tanan. May iba na nga nagkakumpiyansa, wala na nagasuktok ng face mask kay gantong dalan sa mga kabataan nga nagampang kag may haraman sa mga iba nato nga action nga galakap sa dalan nga nagawadang wala na sang mayo. Igapulo pa rin garilyo pa pero wala sa nga face mask kag do wala na gyud support wala na gyud sa ilabungong nga ara sa gihapon ang COVID-19 nga kung madumduman mo palayat sa mga experts naton na ginatanaw nila nga posible magsaka naman ang kaso sang COVID-19 pagkatapos ng eleksyon. May panumduman na ating siya Comelec na sundon din ang healthy and safety protocol para manikawan sa mga latanay kaya sa nga po ng COVID-19 kung hindi daan 100% tugya nga nabakunahan ng fully vaccinated na ang tanan. Daliwat maghalong lang tanan nga oras pati na sa dalanon ang mga nagapaulik kayo makalamot ka mo sa talsa ninyo sa mga destinasyon. Observation report alin sa Patrol Action Eden Poso. Una, sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Salamat observation report sa ato sa nga patrol ini nga bahindolong sa aton sa kaluan sang Mighty Sea. Alkaline nga vitamin C na papatud-an sa mga siyentipiko. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Sa live stream, ganaknali sa ito na nagkamonitor si Philly Z. Benzola, Bibi Gregorio Yolo, good afternoon. Angel Grace Panhilason, good afternoon. Monitor lang ko di sa My Stays Hotel sa Narita, Japan. Alright, thank you. Market Tribe, good afternoon. Jory Di Pobosero, salamat gid diding alohamiento. Araman si Elvira Gilogo, good afternoon, watching from Cerrito Heights. Thank you. Okay. Jory Di Pobosero, Ana Sinoro, Aranaga Monitor, Ray Flores Baryoga, sige, Alexa Fuentes, salamat gid. Iban Balikanta Dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system. Siyam, walo, anom, ang pinakanubo, anom nagligad. Adlaw subong nagbalik walo ang nabilin nga kaso sa COVID-19. Double digit naman lang sabayan sang surad sang Bacolod. Oh? Hindi kamo maghatag sang kumpiyansa nga aman kay ang ato sa gobyerno paagi sa DILG sa kay Interior Secretary Eduardo Anyo Aryo nanawagan na naman sa liwat sang stricter implementation sang COVID-19 protocols. Kay na talopangdan nila mga kaaksyon nga gulpi bumutsyog ang kanabuon sang violation sa bugos nga Pilipinas. Akin mo 5,469% ang saka mga kaaksyon sang mga nagsupak sa siring health kag safety protocol. Isa dira sa nagtumod ang mass gathering offenses. Tilantawan nyo bala sang nag-umpisang campaign period sa national papanaog sa aton diri sa lokal. Damo to sang violations. Kung physical distancing ang paghahambalan. Areho, basi kebot kamos pila ka adlaw nga ang ato sa mga otoridad ang Philippine National Police, ang local government units, mayara sang iga-implementar na naman nga pag-istrikto sa saring health kag safety protocols. Kamanti sa morning talk to the people ni Presidente Rodrigo Duterte kaina ha, kundi mayara ya sang talk to the people kada gabi ginahimo sa masami si Presidente Duterte. Kaina ya Wednesday morning mayara siya sang talk to the people kag dito no mando ni DILG Secretary Anyo, nagpagwa siya sa direktiba sa PNP kag sa LGU nga dapat ibalik ang pag-istrikto implementar sa health kag minimum public health standards. Ginapanumagan niya mga LGUs, labi na ang mga barangay officials, barangay tanod. Sa mga barangay officials ako ho, sa pagsugata sa mga ginasuportahan nila nga kandidato, bisan pa nga mayara sang warning sa ila ang DILG nga hindi sila pwede mag-endorso o kung magpakita ayag nga nagasuportas kandidato. Isa pa naka-issue mag-action. Kaduway man ginistrikto sa nga DILG. Halos tarang nga mga kapitan o kagawad sa barangay diho, mayara sa ginasuportahan kag endorso hayag kandidato sa saring election. Pati ang management sa commercial establishments, ang mga community leaders, mga campaign organizers nga nagabulig sa pagpatuman sang minimum public health standards lakip sa direktiba nga damlag lang pagwa ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Pulaton tayo maka-aksyon kung nasan ugid implementar liwat ining pag-istrikto sang minimum health standards. Ang protocol violations sa datos nga ara ginuyatan subong sang DILG nagapakita mga kaaksyon nga umpisa April 15 to 24 nga datos lani protocol violations, mass gathering violations 724 5,469% nga pagsaka ina ikumparar sa nagliligad nga simana nga 13 lang ang mass gathering violations from 13 to 724. Makin mo yan. Ano pagkait nga violations? Physical distancing violations 9,057. 201% naman nga pagsaka umpisa sa nagligad nga simana nga ara lamang sa 3,002. Hindi pagsuksok sang face mask
Damo na sa Bacolod City niyo. Bago lang nagtamwak sa dalom daho. Isip ko plakbilog itong way naga-face mask. Oh. Non-wearing of face mask, 84,969, 196% kapag saka ina. Ikumparar nagligag nga simana, ngara lamang sa 28,622. Ala, sigihan nyo na kay basi kung isa ka mo sa masampulan naman kay may direktiba naging pagwaan ni ILG sa ato sa nga Philippine National Police. Sunod ka adlaw kibot ka mo mayara sa operasyon nga kapatagayunon. Oh. Konway kamo sang sulok-sokon nga face mask, pwede ka mo makapangayo sa tupad balay nyo da. Para lang nga hindi ka mo masampulan sa uloy pananglit nga mag-upisa naman ho. Ang pag-istrikto sang operation sa mga way nagasunod sang minimum health standards. Bayara pa, may kaso pagkita sang COVID-19. Hindi pa kita magatag sang kumpiyansa kay banti mayara naman sang threat ho. Panibag-o naman nga variant sang COVID-19. Plus mayara pa sang prediction nga sa tunga-tunga sa bulan sang Mayo base kon butsog saka na naman ang kaso sang COVID-19. Pero kadamo ako sa mga eksperto nga na istorya, doctor, nurses, sa Lingi Action Marlon kami kami kapatis na, no? Pero importante gihapon ang pagtuman sang inamando sa ato sa gobyerno. Parang at least dalayon na balang matapos-tapos na magpuas-puas na ganing kaso sa aton. Kay kung magliwat na naman ibalik sa pagbutsog pag-surip ang kaso, kita manggiyapon sa ulihi dari mapiktuhan. Kay white choice mapatuman gyapon nato sa gobyerno sang nagyakatabat kadapat nga patuman sino mapiktuhan. Kita nga mga tao, kita nga publiko. Di taluyag magbalik na makita sadtob lang, limitahan naman ang hulag ta. Naglimitahan naman ang kapasidad sa Pinas sila ka mga aktibidad. Ari kita matamat na panugod na ni sa pagbangon naton. Halin sa peligro, halin sa perwisyo. Naging tugas ring pandemya nga COVID-19. Kooperar gyapon na importante gyapon ang kooperasyon naton. Tuman lang ta, di lang kita maghalak pa sa wagid. Alas 5:45. Action Radio Philippine Standard Time. Cleansing, nourishing, kag balancing, Evergreen Herbal Capsule na siya. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sa nga lawas. Ang epekto sa Evergreen, ang sobra ginabuhinan, ang kulang gina. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo. Balikan tayo ang dugas sa mga mensahe dari sa aton. Nagpadala duga mensahe sa live stream. Okay, saka tayo babawa. Okay. Okay, salamat kay Alex Fuentes, si Romel Pardilla. Mayong hapon. Salamat Romel. Evelyn Di Pobosiano, mayong hapon. John Alvarez Humayaw, good afternoon. Araman si Merly Gonzaga, good afternoon. Ma'am Jinky Dialag doon. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Bello, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon. Mikey Montilla, Cirilia Samar, Aguilon. Grazel May Villar, kag sa tanan nga family ko sa Barangay Pandanong DSP. Salamat gid from Arizona, USA. Araman si Gart Maravilla Katsniyo, mayong hapon. Market Tribe, salamat kid. Okay, salamat. Iban balikan tayo guys, standby. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat
ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat Sa nga patrol, sa detalye sang natipon nga balita with Action Eden Aboso. Action Eden, sa balik nga report, please come Action margin turnover kag voluntary binsungka sa isa ka lalaki sa kapulisan ang kalibre 45 nga armas luthang mula sa serial number at 79 anyos na persona ang residente sa Barangay Paglaom, Barangay Binalbagan kagin surrender ini sa Binalbagan PNP sining hapon. Ining kabahin sang kampanya sang kapulisan nga tokhang kontra sa armas luthang. Ang nasambi nga armas luthang
ayara karon sa Dr. Diaz sang Dinalbagan PNP. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balitang nasa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Magasunod na aksyon na balita evening edition with Action na Dale Salazar. Ako naman aksyon na Marlon Hidovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio.